is the Secretary General Sanggawa, Mr. Winnie Sancho. Sir, good afternoon, Section John, Saxo Radyo Bacolod. Yes, John. Good afternoon. Oo. Kaya nga po sa kalabing na gid sa mga workers na nagapumati sa atong programa. Yes, sir. Very quick lang gid, sir. I know for sure sa kama sa mga signatories, sir, sang resolution number 4. Ano na sir ang logic sa likod siya? Anong gin-adjust natin, sir, mga pila? Well, actually, kada wage increase, no? Like for example, latest wage order number 26, 55 pesos per day. Kada wage Okay. increase, may corresponding increase na siya sa Pacquiao rate. No? Kaya ang Pacquiao rate nito mga individual activities nimo. Now, sa subong, mataas-taas sa jutay, gadlagan sa mga 30% tungod nga dako man ang increase. No? So I would like to inform the workers, including management sa mga asyenda, nga naaprubahan na ini ang resolution and it was already signed by the representatives of the Regional Wage Board, both the labor and management. So dira makita sa attachment yon nga example lang abi ining isa abi ka activities butang talang abi guna pangguna. Oh, So pangguna. kung sang una example lang kung sang una ang per pila ka square area niya di nga maguna nimo kung nagabilis ang una abi per square foot abi example lang 10 o kung 12 pesos. Subong duganan mo na sa 30%, nagsaka gid man, no? Although not all activities were imposed with a very high increase, no? Nadugayan ini tungod nga ang management o kung ang CONFED nagpamalabag, no, sang primero gid bahin sa pag-issue sang wage order number 26. But as of now, wala na sang legal impediment, no? So ang himuon na lang siguro sa mga labor leaders na iban, kaya wala pa ko mapadali isang kopya, mangayo sila sa duli sang resolution with attachment. Kaya ang attachment, dira na butang ang natawag sinidyon tarifa. Ang table of Sa mga Pacquiao siyang rates. tarifa sa Pacquiao rate. Oo. So, dira na-enumerate ang tanan-tanan nga klase sang buluhaton, kag ang iyang ginabaton sa una, kag ang ginabaton subong, including the corresponding increase, no? So, kuan ini siya diyon retroactive, June 5, Okay. 2022. So, kung mag-abot na ini, kag makakuha sila sang kopya, masukot nila, no? Sang retroactive, no, ang ila mga amo o kung mga tag-iya sa nga sindada bahin sa pag-implementar sining tawag naton nga taripa sang Pacquiao rate by virtue of wage order number 26 that was issued and became effective June 5, 2022. Sir, magsiling ka retroactive o silingon kung wala ka to na bayaran sang August pa sang bag-o sining nga taripa or July abi kay June 5 sa dapat nag-effect ka. So ang July mo to, sir, pwede dito dapat bayaran nilang kulang agin bayad? Yes, bayaran gid siya effective June 5 Oo. Kaya gid ang iya nga effectivity. So may ginatawag kita ding salary differential sa. Oo. So muna di ang aton nga term lang dira. Kay kuan man lang na proper man lang na nga dapat bayaran. Kag sa totoo lang kung matrasar ka gani may kuan ini. May 1% nga interest per month. Okay. Kung maatrasar imong implementation. Oo, at least kung waya ma-implement daw, may 1% per month siya nga penalty, no? At least, ini yun makabulig-bulig la sa aton mga mamumugon sa sinda nga na tanan-tanan kita nakabatyag man siyang kapigaduhon subong, no? So, I think it's a bit of a break for them nga makakuha man sila sang substantial amount, no? Nga sang insuguran nila obra sang nagligad pang Hunyo hasta subong panahon. So, about silingon, sir, sang June, kung naswelduhan ka, bigay pagka July, kulang to, kay dapat i-implement ni, ang kulang to nga sa bag-o nga taripa, bayaran kay dapat kay mo employer. Yes. Okay. So, we have June, July, August, September, and October, Yes, subong. Dako na siya. Nga balayran nila, tungod nga nag-accumulate mo, kay na-delay, no? Ang implementation sining taripa because of so many discussions no yung tagaan naton. And then I would like also to inform
the public that there were, I think, as of now, mga 25 to 30 establishment na ang natagaan sa exemption, no, sa Regional Wage Board, no, for those who applied for exemption. Okay. Hindi lang na ako mag-specify kung ano gid nga mga kompanya, pero kalabanan ini sa ila ini bilang mga employee less than 10 employees kaya ang ilang capitalization medyo gamay. But nevertheless, ang impact ning taripa on Pacquiao is, I think, the most awaited part, no, ng aton mga utod, no, nga nagatrabaho sa Hacienda o kung sa kampo. Okay, labi na bala sir kung wala kay nalungong yang may bag-o gali nga taripa basi pa wala-walaan lang ya bala kay mo employer raw. Yes, correct eh. Kung di man lang hindi man lang naslay po si pos malanabi ko ng employer da. Hindi man siya magambal si daw. Wa man iklibutan abi ang gobra kag wa man siya balo nga may nagawa ng resolusyon. Nada lang itong nga kinobrahan kada Gani. katubong hindi ko siya mainteresa, no? Mm-mm. So I am appealing to the management, no? Especially to the small-time producers, no, in the sugar industry. Total dumayo manigo sang plantador subong kay dumayo mo ng ang presyo sang kalamay. So please give what is due, no, to the workers, no, at a time when they needed it most. Yes, sige. Sir Win, thank you kid sa time ha. Good afternoon dira sa imo. Salamat kag mga hapon, ma'am. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat kay Sir Winnie Santos.